Sa distrito sang Lapas, Asawa ginpapreso sang kaugalingon nga bana matapos madakpan upod ang iya sini Kerido sa sulod sang isa ka lodging house. Asawa nagdepensa nga wala na siya sang amor sa iya bana matapos una nga nagluib sa iya. Karelasyon ni Mrs. Indi man liwan sa iya kay classmate malang sini sa high school. Nakatutok Rojimar Sukal dito. Wala sang paghinulsol kag direkta nga ginsabat sang akusado nga asawa nga balos gid lamang sa ginobra sang iya nga bana nga pagpangirida kag pagsakit sa iya rason niya siya nagbalos sa pagpangirido. Apang ang ginalauman niya kalipay sa kamot sang bag-o nga kagugma nahulog sa sulod sang selda. Si Mrs. Abi ang nadakpan ni Mr. sa akto sa sulod sang malamig nga kwarto. Upod ang iya nga number 2. Ang screenshot sa babae nga gapangali sa pasaylo nga ginkuan ko kalo ang bana niya na nagambala-bala ko siya. Sa naman matapos ko na pagbayad ng asawa ko na sa pasensya sa akon sir sa una. After pila ka months ginimo ay naman liwat. Nadakpan ko naman. Ang asawang nagaedad sang 32 anyos kag isa ka empleyado sang isa ka opisina samtang ang iya nga ginakabig nga number 2 ang isa ka OFW nga magbalik pa kuntani sa Taiwan subong adlaw. Kasado ang babayi sa iya nga bana samtang may live-in partner naman ang iya sini nga Kerido. Ang masakit pa kaysa pagkaguba sang relasyon sang mag-asawa, nabutang sa alang-alang ang ila 3 ka mga kabataan. Hindi ka na magbalik siya? Hindi ka na magbalik siya? Sa kasino kaya? Sa kasino kagad? Wala, magbata ko. Sa mga bata mo na lang? Oo. Wala nagatubang sa kamera ang bana, apang nagpahayag sang pagkadismaya sa ginhimo sang iyang asawa. Handa nga magpangayo sang pasaylo ang asawa sa iyang bana, apang hugot ang desisyon nga sa tion nga makagwa sa presuhan, magaupod na ini sa ginakabig, bag-o nga kagugma. Balita halin sa distrito sang Lapas. Rojimar Sukal dito. 1 Western Visayas. Bana desidido nga pasakaan sang kasong adultery ang iya nga asawa kag Kerido sini nga nadakpan sa akto sa sulod sang lodging house. Nakatutok Rojimar Sukal dito. Desidido ang 32 anyos nga teknisyan nga pasakaan sang kaso ang iyang asawa kag ang iya OFW nga Kerido. Kaina sang aga, ginpreparar na ang pag-file sang kaso nga adultery sa 2 ka suspect kag ginahingagaw nga mapasaka sa korte subong nga hapon. Base sa investigasyon sang kapulisan, ginsudnan sang bana ang iyang asawa halin sa obra. Nagsakay ini sa taxi kag nagdiretso sa isa ka lodging house sa barangay Nabitasan, Lapas sa syudad sang Iloilo. Ang utod sang gintunto nga bana ang nakabisto sang plano sang asawa, rason niya nadakpan sa akto ang duha. Major Palomo amo nagkadto sa police station nga nangayo sa assistant. Damo to gin kadto namon sa sa ka lodging house. Kag dito na kuan sila. Ginrason sang asawa ang pagpangirida sang bana sang una nga nagduso man sa iya nga magpangirido. Adultery gito kaso niya. Adultery gito sa duwa. Hindi na excuse. It's an admission. Sa pamangkot kung sarang makafile sang kontra asunto ang asawa sa ginpahayag nga pagpangirida sang iya nga bana. Ang ginasiling niya ang ebidensya niya datap sa bana niya was those that happened 10 years ago. So they have to consider whether or not prescribed na siya. Kasi nag-prescribe na dalang ang right to file niya ang action now. Preso sa gihapon ang duwa sa Lapas Police Station. Balita halin sa distrito sang Lapas. Rojimar Sukal dito. 1 Western Visayas.